balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang December 27. No, Martes kita karon nga adlaw mga kaaksyon amon sa kanginan. Mga 5 na lang kadlaw kag magapa-goodbye na si 2022. Thank you gida in advance sa tuig 2022. And welcome to 2023 na mga kaaksyon amon sa kaanginan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sige, liwat kita nga mag-gainop danay sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes. Dalunta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na unit reporters, mga balita nasyonal gikan naman sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues daluntaman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan, kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Kag sa oriental side, welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 By the way, may bag-o ng tagpamuno ang 303rd Infantry Battalion mga kaaksyon matapos nga nagretero na si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Karon dugay-dugay mag-report ang aton sining patrol kay didto siya sa banwa sang Murcia, si Action Dale Salazar. Karon ng dugay-dugay, no? Plus man nga mag-convene ang mga miyembro sang Special Investigation Task Group angot sa kasong pagpatay ni kay Anay Noneco General Manager Dan Pondevilla. Nagahinon-anon sila subong sining adlaw mga kaaksyon. Ano ay hanang mangin resulta sa unang imbukada sang special investigation. Pero kung pambalon pa nga to sining mga kapulisan, may lead na sila. Kunding duwa to nagnegatibo sa paraffin, may lead na sila karon. Mga almost 70 to 75% na ang dalagan sang kaso.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaksyonta sa sining mga inuras dara sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa kapi sa Clan Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon namon sa kahanginan karon dugay-dugaya sa Kapitolyo Probinsyal si Aksyon Marlon Hinovia mangin kaupod naton. Ini may kang tanan sa palayag ni 3rd District Board Member Manman Ko. Presiding officer siya sa katapusan nga sesyon sang SP para sa tuig 2022. Kay si Vice Governor Jeffrey Ferrer among nagapungko bilang OIC Governor. May official trip si Gob Lacson nga ginpatigayon. So si 3rd District Board Member Manman Ko anay ang mangin presiding officer. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa duwa ka mga negosyante nagpadala sang formal nga sulat sa syudad para magnegosyo sa Manukan Country suno sa City Legal Officer. Daway gidya say si Mayor Albi Benitez no sa kamatayon ni Attorney Dan Pontevilla. Way man lang siya mando direktiba sa pulis. Unlike sa iban nga mga mayors no nagpartisipar pero si Mayor Albi daw wala lang labot siya. Ay oo, mayugid. Sa balita naman sa kaaksyon na John Diaz, mangin kaupod ta siya temporaryo sa BCPO nga balita investigation, Special Investigation Task Group sa kasong pagpatay kay anay Nonico General Manager Attorney Dan Pontevilla nagpatigayon sang conference sining nga aga mga kaaksyon. Sa balita naman sa kay aksyon na John Diaz sa Nukpo, crime rate sa Western Visayas nagdubo sang 36% sining tuig 2022. Kag Western Visayas may na-record ng isa ka biktima sang stray bullet firecracker-related incident sa Rion Sais nagapabilin man sa isa. Ang isa ni daw dito na sa south nga portion sang probinsya sang Negros Occidental. Sa patrol nga balita ni Aksyon Dale Salazar karon dugay-dugay Colonel Michael Samson. Wow. Deputy ni siya mo kung sa mga police blast siyang second in command mga kaaksyon si Colonel Michael Samson magaserbing acting commander sang 303rd Infantry Battalion matapos ang pagretiro ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kag kalakipman sa balita naman sa siyudad sang Cadiz upod kay aksyon Roger Gotib Philippine Coast Guard nakaalerto sa mahimo pagdagsa sang pasero pabantayan kung magabalik na ang biyahe. Kag balita naman kay aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Tubuso akusado sa kasong paghimulos. Arestado sa Banwa sang Tubuso. Sa balita naman kay aksyon na Vidya Pasible,
isa ka persona nga wanted man sa kasong murder sa sulod sang 12 ka tuigo nga pagpanago arestado sa Banwa sang Binalbagan. Sa balitan nasyonal mga kaakson, 180 days nga SIM card registration period blaw nag-umpisa na subong adlaw. Ang Butakson GM nakaparegister ka na, hindi pagyapo magsulod, no? Paano ni magsulod man? Basi ka na mo damo ko daw. Pero 180 days, more or less mga 5 months man nga hatag sa mga kaakson ta nga makaparehistro sang ila SIM card, no? Sa isa ka company, isa lang. For example, kung Globe ka, Globe lang na iparehistro mo, isa lang ka number. Tapos kung Smart mo, Smart, Talk and Text, ano pa na dang iba, no? Isa man na ka SIM card ang iparehistro mo. Kung may katatlo ka pa nga dito company, amo man ang iparehistro mo, isa lang ka number ang iparehistro mo, mga kaakson namon sa kanginan. Sige. Kay gakabag down pa, kay kadamo sang nag-request mga kaakson, way pagid, ambot ko ng iba nakarestro na, pero ang iban siguro te basi pag-start kay na at 12 midnight, basi nakaplastar na, nakaparehistro na. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Presyosang sibuyas Bombayho sa pila ka lugar sa Luzon naglabot sa 500 pesos kada kilo. Oh, grabe ba? Diri sa aton 300 plus siguro, no? Amo gina basta bulan sa Disyembre masaka gina siya plus man nga ti ang supply kag ang production sang sibuyas Bombay nga pula basi ko nag-jutay gid man, no? Kag ti ang puti ambot kun ang puti nga nadula kay daw pula kag puti mani ang sibuyas Bombay nga ang puti ya daw nadula, no? Ang pula mong perte kamahal tigita mo lang ni sa Luzon, no? Naglabot sa 500 pesos per kilo mga kaakson. 400,000 ka mga seafarers, so posible iban matapos na ibaluan nga wala nag-comply sang Pilipinas sang International Maritime Safety Standards. Kaga 20 ka mga fireworks-related injuries na record umpisa Disyembre 21 tubtob 26. Kag Pilipinas naka-record sang masobra 5,000 ka kaso sang COVID-19 na kaligad nga simana. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tayo na karon pag magka-time kita sa atong sining programa diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras, 11:53 na mga kaaksyon. Live extension na Coffee Mix ang nakita, no? Ang live extension na Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Ang mga Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko. Nadala, nagig kami nga. May gimpamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay kisa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Kung sana
ano nang nahuya ako magulang. Eh, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Kisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online ma. Dasig lang siyang orasan no? Oh, sige. Standby na sa report ni Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Minuyan, Morsya. Kay Manjorni ho, may lang pagpamati at Akim Eriman si Catasio Rinijon Barino, no? Si Catasio Rinijon Barino, Jomong Caltorilla, and Teresita Batik-Batik Suela, no? Ana Sinoro, ara naman kag Alex Montesa, no? Joan Bailoses, salamat gid. Ga Monitor Bailoses family, si Mama Ani, Ricky, Carlo, Rakik, sang Abada Sky, no? Abada Sky. And sakay Mercy Agustin, salamat gid. Rose Guevara, thank you gid. Ray Flores Barriuga, thank you man, no? Kag Maricel Yorpo, Jane Solgon from Valladolid, thank you so much gid, no? And Imbong Jo Campo, salamat gid sa imo Imbong Jo Campo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Katuan tanay ang atong sininga patrol si Aksyon Dale Salazar, Colonel Michael Samson, mag-serving acting commander sang 303rd Infantry Battalion sang Philippine Army matapos ang pagretero ni Brigadier General Inocencio Pasaporte dira sa Barangay Minuyan sa Banwa sang Morsya. Live magato sininga patrol, we have Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex nagasigi pa ang programa diri sa kamay Camp Herona, Barangay Minuyan na Banwasang Mursya, hangot din sa change of command kag retirement ceremony para kay Brigadier General Inocencio Pasaporte nga tibuas nga adlaw magasaulog sa iya ka 56 nga kadlawan. Nalambutan niya ang retirement age of retirement. Action Rex kag siya ang pagabuslan sa iya sining Deputy Commander nga ginkilala kay Colonel Michael Samson. Pero tito, ambot kung qualified na si Colonel Michael Samson nga mag-uyat sang pwesto kay kung qualified man lang sang IOIC pa naman. Yes, acting commander ang tawag si Action Rex. May pagawlaton tang appointment halin sa Malacanang okay. Nga siya nagid mismo bala ang officially no kag permanently nga magapangalagad or magabulos sa posisyon no nga pagabiyaan ni Sir Pasaporte Action Rex. So subong adlaw amo ni conduct ang change of turnover of command kag retirement ceremony. Action Rex kag may pila man dili ka mga city officials kag municipal officials nga nagtambong
nga nagkabigman no, nga stakeholders sang Philippine Army diri sa isla sang Negros Action Rex. Si Major Sa bayan Aribalo, sa probinsya, si Aribalobla daw siya lang nagpamuno, no? Yes, si Major Benedict Arevalo ang commander sa 3rd Infantry Division. Anong Ang current ranggo yan ni Action Del? Major General? Yes, Major Action Rex, Major Benedict Arevalo. Siya ning commander sang 3rd Infantry Division kag nagauyat man sang posisyon bilang acting chief sang AFP diri sa may Visayas Command. So siya diri ang nagpanguna man Action Rex sa sining kahiwatan kag nag-witness sa sining baylo na no sang liderato sang 303rd Infantry Brigade ginatag na kay Colonel Samson Action Rex. Sa bayan sa probinsya, si Provincial Administrator Attorney Rifando Diaz II, siya diri ang nagserbi nga tigdawa sa ni Governor Bong Lacson sa sining event Action Rex. Actually, si Sir Samson Action Rex gambal man siya iligay noon. Tay diri man siya karon nag-graduate sa may Negros Occidental High School o kon NOHS. NOHS man siya? Yes, NOHS kag miyembro sang Philippine Military Academy Class of 1991. Actually, classmate na ini sila Action Rex or batch na sila ni Sir Pasaporte, no? Sang 1991 nga PM AC, no? Kasi before siya nga nag-assume bilang acting commander, deputy commander ini siya ni Sir Pasaporte. So, nakaibalo naman siya sa mga operations, sa mga galawan, sa ila sining organization, sila sining Hanay Action Rex, rason nga tiyat naging pakayag, either acting commander man siya or permanente nga commander sang 303rd IB. Himuon niya ang iya sining ikasala Action Rex bilang iti amunin test of leadership according sa iya ang iya sining skills Action Rex especially sa pagka-handle man sang iya sini nga mga senawo no. So sa sining mga tinion nagapahayag sang speech si Sir Pasaporte do man iya sining farewell message Action Rex sa puno sang pagpasalamat sa kaya sining liderato nga humalin sang December 2019 na tutubong damo-damo man nga mga accomplishment ang iya sining nalambot Action Rex like na neutralize niya ang 228 ka mga members ng New People's Army o NPA. Si dalom sining liderato may 17,129 ka combat operations ang na-record nga nagresulta sa 76 ka tactical engagement. May 15 ka mga communist terrorist group encampments ang nadiskubrihan. Si dalom sang leadership ni Pasaporte lakit pa ng pag-confiscate sang 48 ka high-powered firearms, 105 ka low-powered firearms, 17 ka anti-personal mines, 2 ka anti-tank mines Action Rex. Sa 228 ka mga NPAs nga na-neutralize, sa 53 diri ang napatay, 52 ang na-capture, 13 ang gindakop, kag 110 ang nagtungka kag under Pasaporte man nga leadership na-clear sang militar ang 29 tanan ka mga conflict affected areas sa Action Rex. Subong pamataton ang una nga speech or pamulong-pulong sang acting commander sang 303rd Infantry Brigade si Colonel Michael Samson. Today, by the grace of God, I take command of the 303rd Infantry Brigade of the Philippine Army. Whether in an acting capacity for now or hopefully by permanent designation later, does not spell a difference. For I always give my best with the same vigor, commitment, and enthusiasm as I always do in my more than 3 decades of service to our nation. I bring back all the glory to our benevolent and almighty God for giving me this chance. I feel humbled and at the same time proud. Humbled by the fact that I will be having the authority to exercise my leadership skills and knowledge molded by time and experience. To the brigade, I have been working as a deputy commander, and at the same time I take great pride that I will be rendering my service to my Kasimanwa, to the people and place that is close to my heart. For this, I am grateful to the Army leadership for this opportunity, specifically to the commander of the 3rd Infantry Division, Major General Benedict Arevalo, sir,
for the trust and confidence in my capability to perform the job. Thank you very much, sir. Action Rex sa portion gid lamang sang 8 ka minutos nga speech no ni Colonel Michael Samson, ang acting commander sang 303rd Infantry Brigade. Karon na ipapati naton ang farewell message ni Sir Pasaporte, tibalik ni siya bilang citizen, bilang private individual. Action Rex. Taga din si Samson Aksondale. Do taga Iloilo ni siya Action Rex, pero tiyan mo may mga routes lang siya kag diri sa nag-eskwela no. Si sa may Pasaporte Bacolod. gani ya. I-ask na siya kung Action Rex kay si Do taga do may mga pamilya man di sa mo. may ara eh. Do si Romo nga daan do ano yan naman? Pakadua kung pakaisa. Hindi utod. Utod ya? Utod man ko no. Galing. Sige, siya lang na makadeklarar Gani man. Nakaidugay do Action Rex. Wala pa man ka-interview ang mga tapos ang media dire. Kagati ko andun natin sang numero man si Colonel Samson. Para kapos bala ang communication Action Rex ng kaso nga may mga tinanglan no nga labuton nga mga balita regarding sa 303rd Infantry Brigade. Rekta diri sa area sang Camp Herona sa Ibanwa sang Murcia ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa patrol, direkta sa 303rd Infantry Brigade Headquarters sa Barangay Minuyan, Banwa sang Murcia, mga kaaksyon. No? Karon dugay-dugay, balita sa Nukpo isunod ta dugay-dugay no pod kay aksyon na John Diaz mga kaaksyon no daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercial sa standby. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Nescafe Creamy White. Sarap. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration.
5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Kay Joby Monares, Jocelyn, Joan Bailose, Sara Mangyapo na. O, sige, may lang pagpamati sa inyo sa sining udto. Ang Starlight Ferries nagabiyahe Batangas to Katiklan kada adlaw alas 7:30 sa... Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, Tunay na pangyayari sa aksyon. team inhalation. Isa kasolusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala... Reaksyon na dyan diya sa Negros Occidental Provincial Police
Office, no? Crime rate sa Western Visayas nagnubo sang 36% sining tuig 2022, no? Kag Western Visayas may na-record nga isa ka kaso or biktima sang stray bullet. Ay, Portino, hindi gila katagubya. Firecracker-related incident sa Region 6 nagapabilin man sa isa. Yari ang countdown sa balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon, John? Nag-nubo Action Rex ang 36.48% ang mga crime rate sa 2022 diri sa Region 6 for the period of December 16 to 25. O kung naman yung tawag Action Rex na covers ang Yuletide season diri man sa may pungsod ng Pilipinas. Sunod diri kay Police Major Mary Grace Socorro Borio ang spokesperson sa Police Regional Office 6 sa Kabilugan. Mayara lamang sa 510 ka mga insidente nga na-record ang Pro 6 from December 16 to 25, 2022. Mas manubo ini sang 36.48% o kung 273 kay mas manubo ang krimen kung kumpara sa na-record sa mumani may nadlaw sa tong 2021 nga naglambot ya sa 803 Action Rex. Sa ginshare man nga mensahe ni Borio nga ginpadala mismo ni Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco sa iya ang intervention kag ang collective effort sa tanan ng mga units sa epektibong implementasyon sa operational concept focus sa enhanced managing police operation kag EMPO strategies ang nakita sa manubo o kung makabi-kabi signifikante nga pagrubo sa krimen o kung crime incidents diri man sa may Region 6. Ang bagay ni Borio may man kay wala sa mga insidente related sa Pasko ang nagluntad Action Rex kay naging malinong matawhay kay peaceful ang selebrasyon sang Christmas diri sa Region 6. Sa 8 focus crime for amuman sa gyapon nga miladlaw nagdubo man ang kaso sa 84 Action Rex so kung nag-decrease gid sa 71.79%. Actually, ang 8 focus crimes, kangay sa murder, homicide, robbery, physical injury, kaso nga theft, ang kaso nga pag-imulo, second rape, ang carnapping o kung motor napping sa mga motor vehicle, kanilang carnapping sa mga salakyan, Action Rex, aragid lamang nagdubo sa 100 o kung compared last year, 117. Kaya ako dako gid na sang ginubo kay almost 72% gid ini Action Rex. Tambag ni Borio dako man na nabulig sa full-blown na deployment sa 2,472 ka mga PNP personnel kaya mobilization sa 8,473 ka mga force multiplier na gin-deploy sa mga simbahan, terminal, puerto, mga establishmento komersyal, mall, merkado, commercial areas, mga lalagawan, tourism destinations, iban pagiging malugar sa convergence kag collaboration Action Rex. Subong man iyang lagi na pasamatan ang kooperasyon kag koordinasyon, personal commitment sa tanan nga units kag acting support stakeholders kag publiko pinagi man sa media bangod sa padayon nga pagwa sa mga update regarding sa mga regulations para naman sa Pasko Action Rex. Yan si Police Major Mary Grace Socorro Borio ang spokesperson sang Nokpo. Bali, nagnubo kita sa crime volume from may period ni sir. Crime volume from December 16 to 25 total to 510 incidents, which is 36.48% lower sang sa last year nga 803 incidents. Ang sa 8 focus crime taya sir, nagnubo siya up to almost 72% yun. Actually, si Police Major Borio ang spokesperson sa Nokpo. Because yan nagrubo ang crime rate sa ibang nga balita ang ginatutukan sa karundari ang related man sa pagsugalo sa bagong tuig. Actually, isa lang gid Action Rex ang firecracker-related incident. Amo rin nagluntad to bala sa may syudad sang Bago, Action Rex, no? Sang adlaw sang Pasko. Doon to ini isa ka ubog nga tricycle driver nga gainom-inom sa Action Rex upod ang iya mismo nga mga mata. And then ang utod bala, no? Ining nga biktima anyway, amo siyang gikilala kay Rex Galiendo, 45 years old, sang Puro Camonsil, Barangay Sampinit, sa sunod sang Bago. Tapos sila diri inom sila, ang utod niya nga si Eduardo Galiendo, sinindihan ang Rex ang puitis o kunong whistle bomb. Di ko mo kunong nakainom na ining si Galiendo, pagkita ginsindihan ng whistle bomb, pinulot niya ining puitis Action Rex,
amo to nga sa iya kamot naglupok kini. Kaya mga damages kasi nga kamot amo yung pinakauna nga recorded na firecracker related incident diri naman sa Western Visayas. Kung stray bullet naman ang paghambalan gabalo sa Iloilo kay actually ni record dito sa area naman sa Mandurriao, Iloilo City. Particularmente na sa may Tamayo Residence, Barangay Block 17, Lot 11, PHHC sa Mandurriao, Iloilo City. Kung sa diinti, pilason ining isa ka babayi, 33 years old, isa nga si Isa Joy Lobo, nga actually sunod diri sa pagpayag ni Boryo, inisara kuno sa balay mismo sang iyaman nga ang Iloy nga si Nilda Tamayo Action Rex na inom sila nakibot na lamang siya nga isa kuno kaslag bala sang wala pa matumog sa libre sa Karmas Lutang naglabay kuno sa ceiling isang ila mismo dira nga balay tapos nakibot na lang sa Rex nga sa ang may angkon na sang Pilas Action Rex. So far amon ang recorded diri nagahinyo diri ang kapulisan sa Western Visayas nga kung may mo tani marabilin bala manubo ang kaso ilabi na kung firecracker related incident sa mga stray bullet o kung accidental firing ang paghambalan. Balikan naton si Major Boryo sa aton interview. Ang stray bullet is so far amo pagid lang na Japon ang aton nga lone nga incident no sa stray bullet. Kag ang sa may Bago City amo malang na one man gyapon ang talita sa firecracker related incident. Ang sa next check man nato na kay si CPNP ara karon sa Negros Oriental o po si DILG Secretary Tony Benhor Abalos na check na detalye kung anong iladrigin padulungan aksyon ay sa madumduman pila ka adlaw sila bisita doon nagpagawa sa statement si Congressman Teves nga ginaaligar niya nga may mga shooter kuno nga ginpadala sa Negros Oriental diri kuno nagtabok aksyon sa Bacolod tapos nagdiretso sa Kabangkalan dito nagtener and then daw may plano kuno mapa-oriental kaya mo na ginaligar diri nila kung sino ko ng target sa mga persona pero tingin na pa-check pa naton ang monitoring sang NOCPO kung lang matutod din yung report na may maamo sining mga personalidad action Rex Subuman ay ibang mga kaso diri mismo sa Negros Occidental. Balitagikan sa NOCPO ang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat sa ginaksyon na John Diaz, balita gikan sa NOCPO, standbyan ay aksyon na Marlon Hinoviya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, isunod tang balita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Aksyon Radio! Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gikan salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito nga impatigayan ng mga activity together may sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners.
Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Gumagya ka na klase sa matay! Gumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. Tani aksyon na Marlon Hinovia mapakapitulyo tanaya. Ini may kang tanan sa di pagdesignar kay 3rd District Board Member man ko, presiding officer siya sa katapusan nga sesyon sang sanggunian panlalawigan para sa tuig 2022 mga kaksyon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon direct sa mga alas 2 ang takna dugay-dugay kung nakaroon sa hapon may ara sang katapusan ng regular session ang sanggol ang padalawigan sa Negros Occidental para sa buong tuig 2022. Ugaling kay natabuan man nga ang nagaserbe sa buong bilang acting Vice Governor amo ang Senior Provincial Board Member nga amo na si 3rd District Board Member Manuel Frederick Co. So automatic siya magaserbe bilang presiding officer sa sining last nga regular session karon sa hapon. Ugaling kay kun basihan naton ang gawi sang ato sa nga provincial board, hindi man action rex bot siling kun nga konsino ang senior provincial board member siya ang maga-preside sa session mo. Okay, kay ila ini action rex nga gin kasugtan nga konsino lang ang gusto. Pwede. Ang yan mag-preside action rex ginatagaan sang higayon. Man damo na sang mga regular session nga lain-lain ang nagaserbe bilang presiding officer. Kung isipon nato ni ining session karon sa hapon ika-46 ini 46th session. Nagligad nga 45th session amotong pagpasar sang 2023 annual budget. Di uway naman so far sang hiling agawon o kung
importante ka ng agenda nga dapat gid aprobahan para sa mga 2022 kay ang pinaka-importante ito mo itong pag-approve sa annual budget. Ang nagligad man nga sesyon na serve man ganito nga presiding officer si Second District Board Member Paul Guanzon mo. Nakaagi man presiding officer si 6th District Board Member Valentino Miguel Alonso. Kag naglaligad aksyon Rex do halos tanan ginatagaan para sa higayon nga maka-preside sa session. No, i-check ta lang karon kay so far way para makita nakakuha diri sa agenda ang ilang pagkatalakayon pero sama-sama base ato sa ring pag-obserbar aksyon Rex basta katapusan ng sesyon dutay na lang namo ang naka-line up sa agenda nga pagkatalakayon. Isingit ko lang kay kundi ari kita subong sa natapos ng duwa ka semana nga voter registration. Subong ari na kita sa ikatatlo nga semana. Nagbalik subong nag-resume ang voter registration kay nagligad nga December 25 kag December 26 kundi suspended. So balik subong December 27. Ang record nagapresentar subong lamang aga ni Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria. Sa sulod sang duwa ka semana may 7,770 7,770 ang mga nagparehistro aksyon Rex. Sa first week 4,318. Sang second week nagnubo siya nag 3,452. Isa sa nakit-an rin ni Ananoria bangod ng iban imbes magparehistro ginunaan na tambong sa mga Christmas party. No? Naging masako ang iban temo na nga medyo nagdubo-dubo sa second week nga voter registration. Ang mga munisipalidad gid badubo-dubo hambal ni Ananoria pero kung sudad ang paghambalan Negros Occidental di tabi paglaki na Bacolod City na budabo gid man mga 2,736 siya mo sa Bacolod hambal ni Ananoria pero sa Kabankalan 164 maling pinaka damo ginasundan sa sudad sa San Carlos nga may 122. Yari si Attorney Ayan Lee Ananoria. So far the last 2 weeks ang total na transactions is 7,770. Sang first week ta was 4,318. Sang week 2 ta nag 3,452 na lang medyo nagamay siya. And there are still some municipalities nga medyo nupugit ang turnout. Ang pinakadako, siyempre as usual, ang Bacolod is around 2,776 ang pinakadako. San Carlos 22, I think Kabangkalan ng dako so siya. Kabangkalan 164 na ganing Kabangkalan. Kabay lamang sa palayag ni Attorney Ayan Lee Ananoria. By December 31, suspend naman ang registration. January 1 kag January 2, suspend man, babalik January 3. December 30 guro start. Ang December 30, may ara pa sa Rex. May ara pa? Kay bisan na regular holiday ng December 30, po nalakip sa Action Rex. Pasilingon, sugod sa December 27, 28 to 30, may registration pa. Sige. Ang December 31 niya, close ang tanan sa mga Comelec field offices kag ang satellite registration. Mabalik sa January 3, 2023 na Action Rex. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Hirbaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa harap at likod, tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hidovilla sa Kapitolyo. Aksyon na Dale Salazar, standby na sa Bacolod City Government Center. Isunod ta sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Balik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:47 ang aton oras 12:47 na mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, daligilang aksyon na Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center DTX 500 anay kita, no? Ang DTX 500 gina-problema mo balang mataas nga blood sugar level. Mag DTX 500 capsule na kita. May ang palaya extract nga bugana sa Charantin.
Salazar sa Bacolod City Government Center, duwa ka negosyante nagpadala sang formal nga sulat sa syudad para magnegosyo sa Manukan Country suno sa City Legal Officer. Yari ang kaundan sang balita ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex sa duwa ka formal nga sulat ang nabaton sa Bacolod City Legal Office sa hagikan ini sa duwa mga negosyante diri sa may Bacolod City nga nagpabutyag sang interes nga maganegosyo diri sa may Manukan Country. Pero according kay City Legal Office Attorney Romeo Carlos Ting Jr., magluwas sa duwa ka mga application sa may mga nagatawag pagid sila Action Rex kag nagapabalo nga interesado man nga magbaligya sa lugar, wala tang sulat pero verbally may mga pagpabutyag no nga luyag man nga magkapwesto dira sa may Manukan Country. Pero according kay Ting, tubtub pa sa December 31 ang deadline sang may mga arrears sa syudad nga dapat makabayad sang 25,000 pesos sa sunod sang duha ka bulan base man sa kasugtan nga agreement sa sunod panugyan si Ting sa mga luyag mag-apply nga hulaton no ang December 31 nga deadline sa may mga balanse pa sa Manukan Country. Pero ang another diri nga clarification, depende Action Rex sa local market committee kung ano ang proseso sa pagpili sa mga stall owner sa tion nga sa January 2023 may area sa mga pwesto nga ipasara baud na paslawan nga magbayad sang ila nga utang. Haring tingoga ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Amo na gani kung ang duwana na hindi babalaan na gina after December ni. Pero pila na nabato niya training application, mga more or less? More or less, while abot may ara na. Sa ang may formal letter lang kita duwa lang. Pero while abot diyan na iban na gusto niya ko. Iban ka tawag malang yan na kung may bakante, simpre gambal kami na wala iti. Wala naman gid sila gano kung wala man gid bakante mo. Bali i-prioritize din sila once kami mag-close na to dito sa Manukan? Anong process? Depende na sa kung ano sa local market committee kung ano ang pag-cluster. Karon hindi member lang ko sa local market committee. Hindi ko makabal na amo na ang decision. Kilalan ang kolidya lang amo na decision kung ano gid magdiya. Action Rex na matian si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action din sa Lazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action na John Diaz. Standbyan ay sa BCPO. No backlash dashboard. Car aircon cleaning system.
na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Ayos, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, launa impunto ang aton oras. Kantuan tanay si Aksyon na John Diaz sa Bacolod City Police Office, Special Investigation Task Group angot sa kasong pagpatay kay Anay Nunico General Manager Attorney Dan Pondivilla nagpatigayon sang conference ning nga aga. Ano nang nakadtuan sang investigation nga ini? Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na John Diaz sa BCPO. Aksyon, John? Nag-convene Action Rex ang Special Investigation Task Group nga ginadihon sa Bacolod City Police Office para tutukan ang investigasyon sa kaso ng pagpatay sa anay General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative. Action Rex nalikdan ng Desyembre 21 dara sa may Dalan Lacson, diri mismo sa may syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Colonel Joseph Thomas Martir, ang City Director ng BCPO nga kaina nagtambong sining CITG Convention and Conference ang pila ka mga core group nga member mismo sang command group sang BCPO. Subong man ang investigador kagang hepe sang Station Number 2 nga si Police Lieutenant Jonix Pastrana, soon to be Police Captain Pastrana. Action Rex. Sunod diri kay Martir, so far may mga ara na gid man update and development ining kaso. Ilabi na nga ayad rin palayag Action Rex sa kumpirmar nga may nakuha sila nga kopya sa isa ka CCTV footage nga muni ang may maayo gid nga kuha akon anggulo nga dako gid ang mabulig sa pag-identify sang suspect sa krimen. Ang baldarin ni Martir nagapadayon ng investigasyon ang pagtumod sa mga suspect sa likod sang krimen, pero maayo sa Direction Rex kay ti madamo na sa impormasyon nga ila na baton. Ang CCTV footage ang hindi pa mapagwa sa publiko, bawod niya mismo ang tag-iya sini ang nagahingyo sa kapulisan nga samtang nagapadayon ng investigasyon. Nabili ni Action Rex at confidential, kagamiton lamang sa PNP para sa ilang investigation nga patigayunon. So, diri kay Martir, for now, ang gin-designate na spokespersons sang CITG o kan SITG, amo ni siya mismo makatag sa statement. Ang ilang PIO, si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, kag ang hepe sa Station Number 2 na si Police Lieutenant Jonito Pastrana. Do kumbaga para maging centralized kag isa Rex ng detalye sila ko mga tatlo anay ang makatag sa statement regarding sini. Ang composition ng SITG aran na ko na sa call group nga mangin confidential man agud nga makahimo sila sang tikang nga hindi man matublag ang ila Direction Rex nga mga investigasyon para matagan sang kasanagan kag kasulbaran ang kaso nga pagpatay kay Attorney Danny Pondivilla sang Providencia Subdivision, Barangay Alihis, diri sa Bacolod City. Yari si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview. Oo, bago lang ang katapos this conference. So far, we've created na there is a TV, no? Kompleto naman. Galing ito, mamangkot na update. Sana sila, naman siguro, ito bago pa lang git. Wala, galing ito kasi na naman. Hindi pa kasi sir, may nakuha kaming CCTV, but hindi pa naman CCTV si Los. Dahil nag-ayo man ang kag-iya nga hindi pa pag-iya. But may improvement naman dyan pa isa-isa. So far, siguro si PIO namon, no? But siguro si Lieutenant Pastrana lang siguro. And wala ako lang. Action Rex si Police Colonel Martir, ang City Director ng BCPO. Balya, nakuha na sila Builo, kaya bago pa lang ka-convene ang SITG, pagkatapos na inaritanan nga mga impormasyon na pasa naman sa command group ng SITG kung ma-evaluate na natanan, may mga makita na sila nga mga pinasay, kaya may himo Action Rex makalid sa investigasyon, ilay na Action Rex ngay pagwa sa publiko. Karon sa Action Reports afternoon edition, may araman din isang pananawan ang hepe mismo sa Station Number 2 sa lakad sa investigasyon, bantayan sa ito na ka-aksyon. Balik tagikan sa BCPO, ang ka-aksyon nyo. Aksyon John Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:05 na nga tonora. Salamat gid sa balita ni Aksyon John Diaz, gikan dira sa Bacolod City Police Office. Kadtuan ta siguro anay balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadis anay kita mga kaksyon, ha? Ini may kang tanan sa sining Philippine Coast Guard la, PCG, nakalerto sa mahimo pagdagsa sang pasero sa bantayan kung magabalik na ang biyahe. Ay, porti away. Naunta to biyahe sa Bantayan Island ne. O, hibaloon tabing balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, angot sini mga kaaksyon namon sa kahanginan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger! Action Rex, alerto karon ang Philippine Coast Guard kaya sa bugman ang magdariman nga pinaka mga friendly units sa nila augment man sa ila labi na kapulisan nagon nga masistihan sa kinayon o nalimawa magbalik na gid man ang biyahe kay naga-alabot ang mga pasahero kag subong man nagapangusisa kung bala may biyahe na ang Bantayan nga utahalin sa syudad sa Cadiz. Ini ang biyahe sang Bulk Beef Shipping Express ang nasuspended sa itong 74 sa diin kanamo sa mga magabiyahe kung tani bagod man sa gill warning nga ipapanawag sa Pag-asa kag wala na parugot ang Philippine Coast Guard nga magbiyahe ang below 250 tonners nga mga vessel. Lakip dira nagabiyahe nga unit sang Bulk Beef Shipping Express nga mo biyahe tali diri pakadto dito sa Bantayan kagili sa Bantayan pakadto man sa syudad sa Cadiz sa adlaw-adlaw. Sa subong wala pagid sang pagpanugot tungod suno pa sa kay Luisito Hiltendes nga mo ang kapitan sang isa ka unit sa sining vessel nga kung wala pa Philippine Coast Guard pagpanugot sa ila hindi pagid sila makabiyahe. Suno man sa kay CPT Officer Joel Tagalili ang substation commander sa Philippine Coast Guard diri sa may syudad sang Cadiz at sa si Roger. So full naman kami si Roger sa pag-assist with coordination sa mga local government at saka sa mga pulis natin dito sa Cadiz. So we have also coordination kami nga tulungan namin nga matagaan namin na serbisyo yung mga tao nga tatawid nga uwi sa kanila. Para nagid lamang sa tawag nga Public Service Information Dissemination, sa atol sila nga mga kaksyon nga magbiyahe pakadto sa Bantayan sa subong wala pagid sang klaro kung bala magabalik na ang biyahe sa sining ferry boat halin sa syudad sa Cadiz pakadto sa Bantayan. Report gikan sa syudad sa Cadiz para sa aton mga aksyon nga mahilig magkape ang Life Extension Coffee Mix sa mula mga kape nga mayara nga likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Tanbayan ay Aksyon Nelson Patinio kag Aksyon Vidya Pasible. May tisianay kulang bala ang imo sining galaw. Pasalamat kami sa inyong mga bulong
isa ini nga nakatabang sa amon diri sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalo. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:16 sa atong oras kadtuan ta ning balita ni Aksyon Nelson Patino. Standby na Aksyon Nelson Patino. May lang pagpamati kay Leone Bangilis Lamson, no? May lang monitor Leone. And sakay sakay Rosalio de los Reyes, no? Watching live shoot out lang sa bibi ko Sian Clark Samantha from Purok San Roque Handumanan alin sa kay Rosalio de los Reyes kag kay Jerry Hilogo may lang pagpamati Jerry Hilogo, no? And sa kay Dennis Richard Tibor Roma salamat gid, thank you gid. Lilia Anilado, no? Jima Tagwan, thank you gid, Jima Tagwan. Calvin Chavez, tamyaw lang si Tita Nini, Tita Phil, Sean, Avon, Mel, and Alexis. Gawatching live kuno sa Bulacan. Si Calvin Chavez, no? Gianre Sisyo, salamat gid. Rochelle Folencio Susana, and Alin Lowe Himotea. Alin Lowe Himotea from Kaliling Kawayan, no? Leia Yangger Esquivel, salamat gid. Jolie Militado Patrimonio, thank you gid. Raquel Villaferte Martinez, no? Dera sa Tasoy's Farm, Purok 6, Barangay Alangilan, Bacolod City. Raquel Villaferte Martinez. Joan Bailose, salamat gid. Nabasa tanan ni kay Joan Bailoses. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:19 ang atong oras kadtuan ta ning balita ni Aksyon Nelson Patino. Mapatubuso tanay akusado sa kasong paghimuloso, arestado sa among banwa. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patino. Aksyon Nelson. Action Rex sa top 9 kag most wanted sang Tubuso Police kag nagapangatubang sa kasong paghimulos, arestado sang kapulisan base sa warrant of arrest. Kagin pagwasang korte sa pagpamuno ni Police Staff Sergeant Edgardo Plagata ang warrant PNCO sang Tubuso PNP sang tinalikdan nga adlaw. Ang suspitsado Action Rex ang ginkilala sa kay Antonio Vergara, 24 anyos, kag residente sang Sitio Asaw-Asaw, Barangay San Isidro sa nasambit nga banwa. Ang warrant of arrest ang ginapagwa ni Judge Ami
Alabado Abiliano, presiding judge sang RTC Branch 58 sa siyudad sa San Carlos nga napitsahan sa tong Disyembre 12 sini nga tuig. Wala naman sang ginrekomendar nga piyansa ang korte para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Naunong sa karon sa custodial facility isang Tubuso PNP ang amo nga akusado. Report gikan sa Banwasang Tubuso, Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat din Aksyon Nelson Patiño. Kantuan ta ng balita ni Aksyon na VJ Apasible sa Banwasang Binalbagan, isa ka personahong wanted sa kasong murder sa sulod sang 12 anyos nga pagpanago, 12 katuig, no? Arestado sa Banwasang Binalbagan. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex, arestado ang isa ka senior citizen nga wanted sa kaso nga murder sa alas 3:25 sang hapon kahapon, Desyembre 26, 2022 sa may bahin sang Barangay Santol, Banwasang Binalbagan. Ginkilalang sospetsado sa kay Isayas Cauba Sr., 63 anyos, soltero kag taga Barangay Kansumandig, Banwasang La Libertad, probinsya naman sang Negros Oriental. Ginserbihan si Cauba sang warrant of arrest sini sang gintingob nga pwersa nanday Police Major Elendry Bosquillo, ang hepe sang Binalbagan PNP, katapo sang La Libertad Municipal Police Station sa idalom sang Negros Oriental Provincial Police Office sa pamuno ni Police Major Van Joel Tingson, ang acting Chief of Police sa nasambit nga istasyon, ang raman ang Provincial Intelligence Unit sang Nokpo sa pagpamuno ni Police Major Nes Vargas, 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel John Mukiet Jr., 64th Special Action Company, 6th Special Action Battalion, kag yaraman ng PNP staff sa pamuno ni Police Captain Honore Hibaya, kag 6004th Company, kag Regional Mobile Force Battalion 6 sa pagpanguna naman ni Police Major John Gamad. Si Cauba Action Rex ang wanted sa kaso nga murder, sa din siya ang ginpapanaugan sang warrant of arrest ni Honorable Mario Trinidad, ang presiding judge sa RTC 7 Branch 64 nga nahamtang sa syudad sang Gihulngan sa dupang Marso 5, 2008. Wala sang ginrekomendar nga piyansa ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sang sospetsado. Sa karon, preso ini siya sa bahin sang custodial facility sang Binalbagan PNP. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon na VJ Apasible, Life Extension na Vitamin D3 anay. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no.
Pasalamat magita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan niya pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila. Nasan bayan ay kay matagta pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa imidya nga ton oras Evergreen Herbal Capsule anay kita no para sa may mga constipation. Ang constipation Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! alang-alang na ta sa time diri sa inyo sininga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig Aksyon BBB in short no. Nagapasalamat kita sa ato sininga mga kaaksyon na sa pagsunod sa ato sininga programa. Standby na sa This Is My Life igasunod sa dili gid lamang madugay sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong no. Magasunod na si Aksyon Wilma Sugaton sa This Is My Life. Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita.